Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. Nag-file na sang iya Certificate of Candidacy o COC si incumbent Iloilo City Councilor Candice Tupas sa opisina sang Iloilo City Comelec agud nga magapapili bilang konsehal sa syudad sang Iloilo sa ikatlo sini nga termino. Suno kay Tupas maga-focus ini sa gihapon sa kausa may kang tanan sa ikaayong lawas, ilabi pa nga may ginapangatubang kita nga pandemya. Si Tupas ang magapapili sa idalom sang Laban ng Demokratikong Pilipino kon LDP kag Uswag Ilonggo Party. Alas 11:48 kainas ang aga nagpadulong sa City Comelec Office si Tupas kaupod ang iya nga bana nga si Anay Iloilo City Councilor Lex Tupas. Report nagikan sa City Comelec Office. Ini si Kabanderang Alex Escalante. Nagabandera sang matudtod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera.